confirmed deprived of liberty sa Iloilo City District Jail female dormitory. Nagpakigbayan sa skills training sa pagluto. Inianggin tutukan ni John Sala. Nagakit-kit sang rehas. Mga handom nga temporaryo nga nagwardyahan. Mga tawo na sa baylo kilalahon, ginahusgara na bangon sa tatlo ka mga letra. PDL, ukon Person Deprived of Liberty. Apang diri sa Iloilo City District Jail Female Dormitory, sa baylo nga magapos sa sininga mga negatibo nga tinaga, ang mga PDL dire ang nagapakigbahin sa mga mas mapuslanon nga butang. Bilang tikang sa BJMP sa paghana sa mga ikasarang sa mga PDL, ginpatigayon ang skills training sa pagluto para sa 25 ka mga PDL sa nasambit ka pasilidad. Kay para nga pag nagwa na sila kahit papano, may gamay sila nga makuhaan maskin sa ilalang sulod balay. Kagda yun daw necessidad lang bala nga maskin wala sila sa mga utensils nga pang kitchen ano gid ukon mga restaurant at least sa ila nga balay nga maskin mga do basic lang nga mga kinahanglanon. Isa sa mga nagpasakop sa training ang tatlo ka tuig na nga napreso sa pasilidad nga si alias Madel. Emotional gani ini nga nagpasalamat bangod sa bulig nga ilan na bato na. Actually isa ginimis akon mga hobby ang pagluto. So kadako gid nga oportunidad nga hintagaan ko sang chance ang makatuo naman sang mas madamo pagi nga mahibaluan ko sa akon nga mga na-experiencehan. Kunsang una, ang estado na lang kuno sang ilakaso ang nagadalagan sa paminsaro ni Kay. Apang bangod sa among abuluhaton, dako kunong nabulig sini sa iya kaugalingon. Mental, physical, grabe gid ang bulig. Luyag ni Kay nga pinaagi sa paghana sa ila ikasarang kag sa pagbalik nila sa ila komunidad, mapanas ng negatibo nga panulok sa mga nakaagi preso. Dako gid nga misconception ang pag-insindi nila nga once PDL ka na. Kaya amo ni mo kaso, sa imo kaso, sa tanan-tanan ng mga PDLs para sa ila tanan. Ari ko din nagastan pa sa ila nga hindi tanan nga PDLs malain. Kay sa skills trainings nga ginatudlo sa amon di sa sulod sa community nga ni dako gid ang privilege nga magbago ang isa ka PDL. Sa palaabuton, panugutan man ang mga PDL nga makabaligya sa mga pagkaon, kagihanas man ang ila ihibalo sa entrepreneurship. Upod kay Hans Disyerto, John Sala. 1. Western Visayas.